is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahidaiton kag maayong adlaw, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa sining aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Subong adlaw aton ginasaulog ang kapiyastahan sang isa ka pari sa ngalan ni San Camilo de Lilis. Siya natawo sa Italia sang tuig 1550. Sa edad nga 25 anyos, nagmasakit siya sing malubha, gindala sa Roma, sa ospital nga wala sang paglaom nga mag-ayo pa. Dito iya nabaton ang konbersyon kay Kristo kag nagumpisa sa pag-alagad kag pagatipan sa mga masakiton nga may paghigugma kag pagkabalaka. Bisan siya mismo nag-angkon man sang sakit nga wala na sang paglaom nga mag-ayo pa. Pagkatapos ang iya ordinasyon bilang pari, nagtukod siya sang kongregasyon nga naghalad sa pagatipan sa mga pasyente sa mga ospital. Ang mga miyembro sini ginatawag nga mga Camilians. Nga sa ila pagatipan sa mga masakiton, kasubo nga ila man ginatipan ang Dios mismo. Si San Camilo namatay sa Roma sang tuig 1614, gindeklarar nga patron sa mga may sakit ni Pope Leo XIII. Patron man siya sa mga nurses kag sang mga hospitals. Kari kamo mga ginapakabalaan sang akon amay, siling sang Ginoo. Sang ako nagmasakit, gintatap ninyo ako. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Ang bisan ano nga ginhimo ninyo sa isa sining labing kubos nga kauturan ko, ginhimo ninyo sa akon. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginhatag kay San Camilo ang pinasahi nga gugma sa mga masakiton. Paagi sa iya mga pagampo, punaman kami sang imo paghigugma, agud alagaron namon ikaw paagi sa pag-alagad sa amon mga kauturan, kag magtaliwan man kami nga wala sing kahadlok, padulong sa imo sa oras sang amon ikamatay. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28, tubtob 30. Kari kamu sa akon, kamutanan nga nabudlayan, kag may ginapasan, kag papahuwayon ko kamo. Itakod ninyo ang akon singkaw kag magtuon sa akon, kay ako malulo kag mapainubuson, kag makakita kamo sang kapahuwayan para sa inyo kalag. Kay mahapos dalhon ang akon singkaw, kag mamag-an ang akon palasan. Ang Ebanghelyo naton sa sining nga adlaw nagapahanumduman sa aton nga wala sing imposible sa Dios. Kari kamo sa akon tanan kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan, kag papahuwayon ko kamo. Ang Ginoo nagasiling, kari kamo sa akon, ang naga-eksperyensya sang kahapdi, tanan kamo nga ginabudlayan sa kasakit sang kabuhi, kag akon hatagan sing alibyo ina nga kasakit. Matuod nga kon kaisa kabugat ang krus nga aton ginadala. Madamo kita sang struggles, masyado kasakit kag sobra ang kabudlay. Madamo nga hitabo sa aton kabuhi nga mabugat sa aton tagipusoon, kag halos hindi naton ini malampasan. Kun kaisa, ginapamangkot pa naton ang kabubuton sang Ginoo sa aton pagsunod sa iya dalan. Lord, nagasunod na ako sa imo, nagaalagad na ako sa imo, apang nga akadamo gihapon sang akon mga pag-antos. Amo ini kun kaisa aton mga palamangkutanon sa iya. Mga utod kagabian, matuod nga kon magsunod kita kay Kristo sa iya kabuhi, ginasunod man naton ang tanan niya nga pagpakasakit,
Bangod ang dalan ginagyan sa aton Ginoo, amo ang dalan pakadto sa Kalbaryo. Gani kung kita nagasunod sa iya, nagasunod man kita sa iya dalan sa Kalbaryo. Sa iya pagantos kag pagkamatay sa krus. Kung aton balikan ang maeksena sa kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo sa Kalbaryo, makaambal gid kita nga indi ato madali, mabudlay, masakit kag mapait ang naagyan sang aton Ginoo. Kung amo ini ang ginagyan sa aton Ginoo, makapamangkot kita karon na hanungod sa imbitasyon niya sa aton sa ebanghelyo sa sini nga adlaw. Bangod kabalugid kita nga puno sang kasakit ang iya naagyan. Apang iya ginahambal sa aton ngang iya guta mahapos kag ang iya karga mamag-an. Mga utod kagabyan, luyag ni Jesus nga magtuon kita sa iya sa pagatubang sa aton mga pagantos kag panghangkat sa kabuhi. Ginaagda niya kita nga magkadto sa iya kay hatagan niya kita sing kapahuwayan. Ang iya pagpangagda sa aton isa ka pagpangagda sa pag-usisa pagid sang dalom kag pagtuon kon paano kita magatubang sa aton mga problema, mga kasakit kag pagantos. Kag paano bala ni Jesus ginatubang ang tanan niya nga mga pagtilaw kag pagantos? Iya ginhambal ang iya tagipusoon, malulo kag mapainubuson. Yari ang sabat sa aton mga pamangkot. Magtuon kita sa aton Ginoo, sa iya malulo kag mapainubuson nga tagipusoon. In other words, ang aton ebanghelyo nagaagda sa aton sa pag-angkon man sang malulo kag mapainubuson nga tagipusoon. Agod malampasan naton ang tanan nga kasakit kag kalisod sa aton kabuhi. Ang pagkamalulo kag pagkamapainubuson nagatudlo sa aton nga yara kita sa gahom sang isa ka mapinalanggaon kag maluluyon nga Dios. Si Jesus nagtuman sang kabubuton sang iamay nga may amo sini nga attitude kag disposition bangod kabalugid siya nga palangga gid siya sang iya amay. Amo nga naatubang niya ang tanan pati ang kamatayon sa krus. Bangod ginlantaw ni ang tanan nga nagkalatabo sa iya in the light of the will of his Father. Gintan-aw ni ang tanan paagi sa pagtuman sang kabubuton sang iya amay sa langit. Gani kung kita nagaantos o kung nagaproblema, aton sundo ng aton Ginoo sa iya pagkamalulo kag mapainubuson sa aton Dios Amay. Batunon man naton ang tanan ngagikan sa kamot sang aton Dios Amay sa langit kag kabigon ini nga mga pag-antos bilang kabubuton sang aton Ginoo. Manginbulahan lamang ining aton mga pag-antos sa kabuhi kung ginahiusan naton ini sa pag-antos sang aton Ginoo. Hindi tungod kinahanglan sa aton Ginoo ang aton pagpakigupod sa iya, kung di kita mas labaw nagakinahanglan, agod makatuon kita sa iya pamatasan kag disposisyon sa pagtuman sang buot sang iya amay, nga aton man amay. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapa. Ang
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Webes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 14 kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022 kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no tubtoble sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka marigap panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo patrola reporters sa field. Subong man naton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So ano bala pila ka marigap panguna nga mga balita ato niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka marigap panguna nga mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod subong sining Webes naman nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan sa ato niya mga kabombo. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local. Ang anay katapo sang Manapla Auxiliary Police bala no ginluthang patay mismo dito iya sa may banwa sang Manapla.
kag dito sa Isabela ho, isa man ka persona ginlutang man patay man, nag-attend lang gid siya sang debo. Ano ang rason? No? Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo, pila pa ka mga panguna nga mga balita local, ang Seneco Board of Directors maga-file sang ilang motion for reconsideration na hanungod sa 30-day suspension nga ginpapanaog sa ila sang NEA. Kag subong man ang pamilya Nietes, no? Nabato naman ang sang pamilya ni Nietes ang pagkalutos ni Donnie Ahas Nietes sa boxing kagabi nga ginapatigayon versus sa Japan. Ang enkwentro niya ang Japanese boxer nga si Ayoka. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa iya nga mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga. Sa mga balita pungsud noon si President BBM ginaawat-amat na halos nahingadlan niya na no ang iya nga mga cabinet secretaries sa DNR, no, may mga pila pa ka mga consideration, mga tuluhaw nga mga pangalan sa bago nga sa DOE. Kaga subong man ang mga sa mga 4-piece nga mga beneficiaries, no, sa mga 4-piece bala kundi mayara ka muna sang ATM cards na kung madakpan kamo nga nagaprenda ti kamo ang kasuhan, no, muning announcement ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo ang low pressure ni no hibaloon tani karon no? Kamusta ang ato niya nga sitwasyon sa aton nga lakat sang panahon. Kag subong man ang pila pa iya ka mga panguna nga mga balita ni gikan sa luwas sang pungsod nga aton man niya nga tutukan sa subong iya nga aga ang natalana man nga pagbisita no ni Pope Francis sa Ukraine. Samtang ang parlamento naman iya sang Sri Lanka ginahulat na lang ang resignation letter sang ilaman nga presidente. Dugay-dugay, magapakigangot man kita sa aton nga Bombo international correspondent direkta iya sa may United Kingdom ining isa ka Pinay bala nga nakabaton subong iya mga kabinan sang recognition, no? Ining nakabaton iya sang recognition sa sining sa una gid ba nga nag-administer isa siya sa nakabaton sang recognition sang bakuna, no? So grabe, proud gid kita sa iya. So amo ning nga aton iya nga diskusyonan sa sining aton iya nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo Reports First Edition. So sa aton nga mga kabombo, kamusta naman kamo subong iya nga aga? July 14 ang balang ganin naton, it's Webes kita nga adlaw. So padayon gyapon ang aton iya nga mga trabaho, no, sa mga kauturan naton kung nag-opisina ka or sa mga utod naton yung mga remedyo general, ano man ang trabaho ti everyday, no, kada aga ti sa mga muni yung mga oras manami makabugtaw na kita para nga makahikot na kita sa hilikoton sa aton iya nga tagsa ka mga panimalay. Na iba naton yung mga kauturan ho, ti nagamata na nagapangapi na gani, no? Kag iba naman naton yung mga utod kung ano nang trabaho nagadigamo, no? Aga pa kay kinanglanon sa pagmata aga pa kung mga jutay kita dira nga mga kulo karinderya, no? So dapat aga pa kita iya nga nagamalata, aga pa nga nagabulugtaw or sa mga kapihan again, aga pa nagabulog kaso sa mga kaumhan, no, sa umugini mga kasabayan natin every morning, mga utod natin yung mga drivers or sa mga taxi drivers, no, jeepney drivers, ang mga tricycle drivers, no, aga pa iba nagamalataman mga merkado ta syempre aga pa ni nagabulukas, no, especially mga dalagko yang mga merkado naton diri sa may syudad sa Bacolod kapamati nas Bombo samtang nagabaligya sa mayo lang nga pag-monitor dira, no, mga nagapanguna ta nga mga balaklon ti nagasinaka na gid man, no, tanan na lang, halos tanan na lang duway kita may mahimo pero ti kabay pag ginapangamuyuan talang ni nga magsigi-sige na nubo sang presyo sang gatong, no, para nga somehow
mahagan-hagan man ang epekto sini sa aton kay gataas na gid ang inflation rate no diri sa aton man sa may pungsod Pilipinas. So sa liwata inita na ng ato riya nga tutukan mga kauturan taho. Hindi naman diri ga monitor syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental akol sa pilang kabahin niya sa pungsod Pilipinas pero mangin sa ruwas sang pungsod. Syempre ang mga utod naton iya mga kabinan nga mga utod naton sa abroad no naga didto na iba naga-star or ang mga OFWs naton nga mga kauturan no makadalikyat i-monitor gid sa aton diri sa Bombo Radyo. So sa liwat sa aton nga mga kabombo no inita na ng aton iya nga diskusyonan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iya nga agad diri gid lamang sa Webes naman yung edisyon sa aton nga palatuntunan. Kadasig lang gid sa mga inadlaw. Tate imaginable pet sa 14 na kitas bulan sang Hulyo ho. No, te kadasig lang gid sa mga inadlaw naton. So ang hindi mo ya mahibaluan niya ti dugay-dugay tunga-tunga kanayas bulan sang Hulyo. To kasanoon naman kita nagtapos bulan sang Hunyo no. Amo ni kadasig ang aton niya nga mga inadlaw. So subong iya nga aga kamusta hunta naman ang aton niya nga sitwasyon diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Sikaron naton ha, una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta naman ang ato niya nga palibot sa syudad sa Bacolod? Ang tiyempo ta hindi ta mapaktan. Didugay-dugay nagaulan ti hibaluon tagid ni karon ang ato niya nga sitwasyon. Kay maga-checker man kita, makachansa kita. Maka-checker man kita sa pag-asa para makabinan sa aton nga pinakaulihi nga lakat sang panahon, no? Amo gid man yung mga binulan niya ti Hunyo, Hulyo, maulanon gid man ang aton niya nga tiyempo. Kay man sa mga kabombo naton sa aton iya nga mga kauturan no ang ni gani isa ni no pero hibalon ta gid pinaka-latest pero diri ang hambal iya sang sa forecasting no sang pag-asa tan-awon naton kung may pagbag-o ini sa kagabi ini nga forecast nagasangkad pagid ang mga lugar nga apektado sang low pressure area kag habagat kay suno diri sa report sang pag-asa dako nga bahin sang Luzon kag sang Visayas kita diri no ang maka-eksperyensya no sang pag-ulan sa aton iya nga mga kabombo. Balikan chikaron ta anay no pero yari sa piyang linya si Bombo Carla May Defensor una nga hugnat sa balita sang patrol. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning. So live kita diri subong no sa area sang Central Market o kon diri sa may Gatuslaw Street, Bomboan, nakitaan diri naton nga nagasugod na diri panilhig ang aton sila nga mga kauturan, mga street cleaners diri sa syudad sang Bacolod, volunteers, Bomboan. No? So ari ang ila sini nga chairman diri sa subong nga aga, Bomboan, kag tinagdigan nga daan, Bomboan, madamo diri sang mga vendors nga nagaanhan man naton nga diri nagaplastar Bomboan no kung gabi diri ini sila nagaplastar so magtungtong ang alas 10 ang gabi may nagapanilhig man diri and then ti subong man nga aga may nagapanilhig man diri Bomboan no para at least nga ma-maintain man ang katinloon diri sa may area sang downtown area Bomboan. So po diri nato nang ila sini nga chairman sa gali pangalan mo ma'am Mayong aga Bombo Radyo. Ako gali si Sinaida Aniceto bali presidente sang isa ka asosasyon nga ginatawag OBWA. Ma'am mayong aga. Anong OBWA? Bomboan, mayong aga. Morning. Yes, anong asosasyon nila Bombo Carla? Ano ganito ma'am OBWA. United Bacolod Women's Vendors Association. Okay, so amo nang ila sini nga asosasyon so in short, Bomboan. market vendor siya? Bomboan. Market vendor siya Bombo Carla? Market vendor ikaw ma'am. Bali transient lang. Transient lang. Bali nagapangarkila lang kamo daw. No, sa balay lang. Sa balay lang mo. May ala nga sa grupo namon may ala nga nagalibod isda, may nagalibod kasag, may ala galibod sang pamahawon. Kalabanan kami may ala lang kami nga jutay nga changki sa amon panimalay namon. Sa diri wala ka mo. Diri so far may ala lang. Isa lang namon ka membro ang may-ari diri. Okay. So sa subong ma'am, nag-volunteer ka mo every morning? Yes ma'am. Begin kami at the 3:30 up to 6:30 in the morning.
Okay. So sa gabi naman niya, lain naman. Lain naman na iya ma'am ang sa gabi nga portion, lain naman na iya sila nga grupo. Okay. So anong inyo diri nga gina-cover o kung ginatinloan halin diin ma'am? Halin kami ma'am sa kanto sang Chinkies, pakadto sang Barangay 15, and then sa point naman sang side sang Central Market, sa ginabaligyaan gitsang isda pakadto kami sa Porsche store. Okay. So bali ano ni Gatuslaw Street gini Both side ma'am. both sides. Okay. So bamboanting ila sini nga gina-coveran o kung ginatinloan both sides sang dalan sang Gatuslaw Street. Bamboante medyo malawig-lawig man. Yes, ma'am. So diri nga area do ka ano gid ma'am madamo gid. Ano gid ma'am, sorry to sad nga amo gini ang pinagsintruhan. Kaya mo gini ma'am ang area nga hindi mo ma-prevent ang gagawa ang baho. Labi na gid kung gabi nga matapos na baligya, so sometimes mayara mga internal organ sa mga isda nga mabidin lang, especially na ang dangog nga ginahugasan sa isda kag ang mga hasang tanan kag basta halos tanan nga parte sang ano sang isda magwa magid ang baho tungod sang langsa. Yes, so kung pag-abot ni diri ma'am may mga sagbo. So kung Yes, sa gabi ma'am. pa lang Maasang wala pa na organized gid nga may ara na silang volunteers in other side. Kami gid diya ma'am gatas sang obra nga wala diya ma'am may nagalimpyo nga iban so far. Ang area wala sa may mabaton sa grupo ko mo. So bali as chairman nagaak na lang ko nga para maglimpyo diri nga portion. Oo. So sa nga sila maging kamo ma'am ano diri nagsugod. No ma'am, we are starting here in June 2. Okay. June 2 until June 30 until July 1 up to now, ma'am. Yes, ma'am. So ati advance ini sila gali bamboan diri nga duty gid bamboan no. Amo giniya pag una nyo pag duty diri amo giniya nga area. Ma'am, amo gini nga area ang ginkuha ko kag ang iban ko nga mga upod nasa lain naman sila nga street, may ara diba sa Quadra, may ara dito sa Ballesteros. Kag gin-augment man kami ni Vice President diri sa Central Market si Ma'am Edeline. Siya naghatag sa amon sang kundiin kami lang pwede nga magdan sa amon work. Okay. Si Ma'am Edeline iyan Edeline sa iya sa Central Market ya ma'am nga may pwesto dira sa isa sa kapot stand. By the way nga amon gali nga president amuna sa LBC si Mr. Ernesto Moyani, amo na siya ya. Sometime namon sa ara pa kami sa kasambayanihan NAPSI. So non-sectarian na siya ma'am nga organization from National Anti-Poverty. Nag-create kami sa isa ka organization amo niyang tawag nga Libertad Burgos Central Market as a President Ernesto Moyani po. Okay. So sa subong siya man sa gyapon. Siya man gyapon mo sa LBC, siya man gyapon no the chairman and the president of Libertad Burgos Central Market, ma'am. So sa diri ma'am yes bamboan. So Bombo Carla, ano ni gani? Volunteer sila, which means wala ni sila sweldo? Oo. So ano volunteer ka mo? So wala Volunteers, ka mo sweldo. wala kami ma'am sweldo. As far nga nagdan kami work, sini kay nag-victory party ang LBC, ang amon nga bisita, si Mayor Albi Benitez gid, nga istoryahanay through tatlo ka market ang Burgos Central Market kag Libertad nga upod namon si president namon amo na siya nga nagsiling sa amon nga kung ano papaminsar na kun dinhi plaza kay temporary kayuhon kapangitaan pwestuhan ang mga vendors. So mayara nga tas na nga nagapangnimpyo na nga naghambal man si Mayor nga kung dan kamo volunteers may time in, may time out, may documentation. So far, amo na ginambal ni Mayor sa among pag-victory. Wala kami sweldo. Wala kami ma'am sweldo. So far, guwa namon as volunteers kit. Okay. So for the help of our new Mayor of Bacolod. Okay. So ang gabi diri ma'am, ano lain naman na sila nga grupo since lang July 1st. Do may gin-augment na ya ma'am nga sila nagidya as a volunteers. Man dapon I don't know the side ng barangay, wala ko yamang kabalo. Okay. At ibang buan na volunteers lang gid ini sila yan nga nagapaninlo gid diri mismo sa may area sa nga downtown area Bamboan. Oo. Pero later on, galaon sila nga mangin street cleaners, naging sila nga makabaton sila sang sweldo, Bombo Carla.
So ma'am, later on na nagalao man kamo nga maging street cleaners na lang gid kamo diri sa syudad sa Bacolod. At the same time, syempre may benefits man kamo nga makuha. Tani kung sa paasa lang, asaman. Pero so far ma'am, do wala gid kami siling ginaasahan as a volunteers kung tamdon man kami ni Mayor. Pero so far sa amon sa ginhambalan dito sa Punta Taytay with our President, Mr. Ernesto Moyani, ag ako mismo kag si Ma'am Lynn de la Paz, amo na ang nagpag-istorya dito sa Punta Taytay. Okay. So pila Bambuan nag-aasa man ini sila. Bambuan? Pila sila kabilog? Pila ka mo kabilog ma'am? Bali diri ma'am sa Central Market, we have already 68 person diri. Pero may ara na ko grupo nga by volunteers man Japon pero nainta sila sa sulod. Pero sa diri sa Gwa nga along diri sa street bali 60 kami po ma'am. Okay, bali 8 sa sulod. Oo, 8 dito sila sa sulod diyan mismo sa Central Market sa sulod. Okay. So Bambuan cover nyo lang gid ma'am Central Market lang. Central Market and then later on pwede lang po kambay ma'am. July 1 starting of Mayor Albi, may isa ka babae nga naghambal sa amon nga ara kami sa plaza nga naghambal. Why so happen nga the plaza is sumisi. So ara kami nga volunteers nagdan kami work kay ang super ang plaza wala kami nagalimpyo. Nagdan kami nga hindi ko gusto nga may bad image si Mayor nga first day nga kay ko sa plaza. So ang tanan ko nga mga tao ginpa-deploy ko para maglimpyo sa plaza ma'am. Until now, so far, man kami Japon sa plaza. Okay, volunteers man Japon. Gapalinlo man kami Japon, ma'am, sa plaza. After diri, ma'am, sa plaza naman kami nag-deploy para to maintain sang katinloon sa plaza. So, kaya mo na Bambuan, no? Volunteers ini sila diri sa may plaza. Ati Baleng Plaza. Ati, ma'am, after nyo na diri sa inyo assign yes, ma'am. After sa task namon diri, ma'am, mag-done work na, kagtinlo na, so far, ginahangyo ko man ang mga upod ko nga kung pwede madala na lang namon ang plaza so far to maintain the atahom sa plaza. Pero meron na doon na I don't know ma'am, wala ko kahibalo kung sino dira pero we have done our work as a volunteers so far hindi lang mag-bad image si Mayor nga something ang ginhambal sa babae nga first day July 1st nga atay ko sa plaza so ala kami ko pa mati nga volunteers. So hindi kami gusto nga mahabuyan lain nga image si Mayor. Nagdan kami sa among plaza as a volunteer, nagtinlo kami sa plaza. So for right now ma'am, bisa magmasya ka sa plaza, pwede mo gid malantaw kung ano na ang katinloon kag ka-maintain sa plaza po. Saka Bombo Carla, may pamangkot kayo ma'am nga grabe gid ang ilang suporta kay Mayor Albi, no? Ano ang ilang rason dira Bombo Carla? So ma'am sa subong ma'am no sa bago naton nga bago diri sa mga mayor ga suporta gid kamo? Yes ma'am. Purok leader gid ako sang Barangay Singkang. Si Manang Sinayda Anisito sa Purok ang amon BL, si Mr. Roger Taboy Ermio. Bali so far diri ma'am sa amon grupo 4 diri ang PL, Purok Leader si Rina Mansay, Ernesto Alarcon, Sinayda Aniceto, amon ang Purok Leader sa Barangay Singkang at na Purok Sampaguita 1. Okay, so from sa Singkang Airport Kalaba, no, is not only Barangay Singkang, ma'am. We have several barangay. Kaya kung may grupo ko sa Ubwa, nga may amo na ang nakatake ko iban nga grupo kay Bilog United. So may ala ko upod sa NAPSIS ang una nga gusto man mag-upod sa ako na association. Amo na ma'am nga may ara ko Barangay Alihis, Barangay 35, may ara Barangay Tangob, may ara Banago, Barangay 16. Amo na mga ma'am ang kag Villa Esperanza, may ara ko na nga mga upod sa women's nga nag-upod man diri sa akon. Okay, sari-sari. Manini sila diri nga barangay sa Bambuan, no, nga nag-volunteer diri mismo sa downtown area Bambuan. Lastly, Bombo Carla, asa saan o sila willing mag-volunteer? So ma'am, until when? So until as ako may ara kami strength
nga ikasarang as a volunteer, si Mayor siguro hindi naman na iya di kami mapabayaan. So far kung may God grace nga we have enough strong to maintain sang katinloon katahom sang syudad sa Bacolod, we are done our work. Kaya mababuan, no? So, ma'am, thank you, Ged. Salamat. Bumbuan, madamo din nga salamat sa paghatag sa oras, kag sa paghatag man sa nga kundi nga mahambal regarding sa ngamon pag-volunteers diri sa Bacolod Central Market. Kag the same time, ara kami sa Public Plaza. Madamo gid nga salamat. Kag good morning. Sige, ma'am. Thank you so much. Okay. Good morning, Ged. So, matabambuan, no? Ti Mayo man, no? Kay ti at least nga may nagamit tinar. Damo sila Bombo Carla, limpyo dayon ng Central Market to Amugi gani abambuan, no? Kay ti amugi din yung pinakasentro diri sa syudad sa Bacolod, gid bambuan, no? Amugi din permi ang ginakagtuan ang downtown area. Kay ti damo ka diri makita, no? Mapautan, suludanon, mambomboan, kinahanglanon sa balay, kinahanglanon sa mga kabataan di Bombo Carla, no? Gambal ka pa kay kita mo may mga ano na ganito tawag, gastak ng tubig amo na kay di ba lagi na baligyan na da isda. Yes, oo. Gapwesto ginaday akon adlaw. Yes, abamboan akong gabi makita diri naton nga ang isa diri ka lane sa Gatuslaw Street na occupy gid ini sa mga nagabaligya. Abamboan sang mga isda. Kung kaisa makita man naton nga may nagabaligya diri mga ulutanon abamboan, no? Tido amo ginini nga atong suno kay ma'am duma ma-challenge gid ini sila bangod nga ang tubig gastak may diri kung kaisa ti makuha nila nga mga hasang, mga mga kasudlan sang isda bomboan. So sa dirigi ni area te medyo maano ginaton nga medyo may amoy gid bomboan, may baho mangod nga sa isda bomboan. Okay, sige. Mayroon gani subong panilhig sila wala ga ulan Bombo Carla. Amugi gani bomboan, no? Mayo subong aton sini nga panyempo subong adlaw ti at least bomboan ng ila sini nga area na tinluan gid bangod nga wala sang hasol, wala sang pagpanaliti o kun ulan nga gakabatsyagan subong nga kagahon bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla. Yes, bomboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall No. 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Una nga hugnat sa balita gindalon sa aton subong yang agad rigi sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. At Mayo maniki may mga nag-volunteer. Initanan because ginhambal ina sa tinik ni Mayor Albi Benitez nga wala pa man gid sila yak balo kung pilagid ka mga job order casuals, pilang ilang nga mga i-hire. Pero syempre, importante yung mga nagapanglimpyos Bacolod, no? Gapanglimpyos sa palibot. Mayo man gani kay since nga pag-assume nila damo na volunteer. Syempre, ang mga kauturan naton, no, tungod ti gapaninguha ka man nga pareho ni sa ila volunteer sila kay later on ginalauman gid man na nila nga himuon dra sila nga mga job order casuals. Why ginaya problema? As long as nagatrabaho, inablang as long as committed ka sa imong nga trabaho, no? Kung street cleaners ka tiga panglimpyo kagid nagapanilhig kagid, pero ini sila, no, kay naga-volunteer sila, ga-volunteer sila para nga hambal na gani kay kinanglano ni nila ang trabaho, no? So okay man na, importante ang commitment nila kag for sure at kay nagsugod man gid ang administrasyon ni Mayor Albi July 1, di for sure sila naman na i-absorb alangan man abi nga naga panilhig ka dira tapos lain pagling tawo ang ibutang mo na debla ti amo gid na basta bagbag-o iyang administrasyon, no, bag-o naman ang tawo amo gid na sa politika. Importante ya kung bag-o administrasyon tapos kung bag-o naman dira gin pamutang dira, importante mga nagatrabaho kag nagaperform na sila. Okay, sige. Ma-pause kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, mangin kaupod na naton ang ato niya Bombo international correspondent direkta iya sa United Kingdom ining Pinay bala no nga ginhatagan pasidungog no less than mismo iya mga kabinan, no, si Queen Elizabeth, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So inita na ang aton iya tungod no to sa pag-vaccine bla pag-administer to sang COVID-19 vaccine. So inita na ng aton iya nga diskusyonan sa aton iya palatuntunan sa Bombo Reports
First edition. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kag
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilia. This time, mangin kaupod na nato ng aton iya nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa United Kingdom, si Ramili Sugon. Ang aton nga pinakatupiko, syempre ining Pinay, bala, nga ginpasindungan, Filipino nurse nga ginpasidungan sang British government, no? Kay siya ni ang pinakauna nga nag-administer sang nahauna man nga COVID-19 vaccine shot nga ginpatikayon sa tong 2 years more or less lapit na 2 ka tuig ang nakaligad, no, to December of 2020. So, isa siya, no? Check naton, yari sa piya kalinya, ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabiran sa United Kingdom, si Ramili Sugon. Sir, maayong aga, gikan diri sa Pilipinas, kag maayong gabi naman sa imo dira sa United Kingdom. Maayong aga, bombuan, kag sa ato mga tagpalamati, ang oras diri sa amon, alas 10:02 sang gabi sang Miyerkules. So, amo ina ang nagakatabo subong nga kung sa diin bumbuan sunod-sunod ang mga ginpatigayon nga interview sa kay Miss May Parsons sa sining achievement kag paano niya ining nakuha nga award bumbuan. Yeah. Grabe ka, ano nga ni pagtawag, ka prestihiyoso man. Sa Ramil, no? Ini nga sahi iya sang award nga ining nabaton, no, kay nisang Pinay nurse nga si Miss May Parsons, no, ano ni siya, no less than si Queen Elizabeth giding naghatag iya sang sining award sa iya sang George Cross Award. Yes, bumbuan ang ining ginatawag na prestigious nga George Cross Award. May ga-recognize ini kung nakahimo ikaw sa mga masunod bumbuan ining natawag nga courage, compassion, and dedication, demonstrating the highest standard of public service. So, bangod siya ang una nga nag-administer sa vaccine sa COVID-19 nga Pfizer sa ginaprobahan ini namon, ay kami ang una nga nag-approve sa vaccine sa bilog nga kalibutan way back sa December 2020, mga almost mga malapit na 2 ka tuig, no. Then sa nag-roll out kami sa mass roll out sa bilog nga UK, pero ang una gid nga nag-administer nagbakuna ang amo ining si May Parsons nga ginpatigayon ini sa Maya University Hospital sa Maya Coventry sa may Warwickshire dito sa west north sa England. Nga kung sa din iya ginbakunahan ang 91-year-old nga si Kenan nga amo ini nga maramo ang nakasalalay dire bubuan ang iya sini nga ginatawag nga responsibility bala kay kadako ini kay bilog nga kalibutan during that time nakatutok gid sa iya tanan ng mga dalangko nga TV station dire ang nakuha gid sa mga images kag footage sini kay history nagapakita sa nga ginatawag nga kay ang ibang mga countries during that time bumbuan daw wala pa bala hesitant sila wala pa kaisog
Wala pa kay isog. Yes, bungguan. Dumduman ko sir during that time, bala pag-administer niya sa ni, nag-interviewhan na imantaya nga duha, no? Nga masugod na kamo, mayara na ang elderly, ang mga tigulang anay ang unahon nyo bakuna kay bugos nga kalibutan nga watch and see pa sa vaccine mo kay syempre ang Pilipinas during that time wala pa kay damo pang nahadlukan basi magkalasumbi kami na no ni magpabakuna. So ang tanan no gatanaw pa ya sa inyo nga okay ari kami ang UK, ma-vaccine na kami, masugod na kami bakuna, and it so happen nga isa ka Pinay nurse ang nauna nga napilian nga mag-vaccine sining 94-year-old nga ini, Sir Ramil? Yes, amo na nga ginasiling nila nga very proud kita, especially sa mga Filipino nurses, sa mga Filipino health workers, kaya hindi mo lang mga nurses ka obra, diri mo may ara man sa mga damo nga sekta nga gaobra ang mga Filipino sa NHS. Then sa kabilugan sinibumbuan, ang kadakuon sa mga Filipino nurses dere mga almost mga 40,000 according sa latest nga report. Nga amo inang ining si May Parson nga almost 20 years na ini siya nga naga-serve as a nurse sa may nasambit nga University Hospital sa may Coventry nga ang iya sini nga posisyon tama ini kadako bumbuan. Matron ini siya, buot tilingon sa isa ka matron bumbuan para sa atong matag palamati daw isa ini ka department. Ang imo sini nga ginauyatan nga posisyon nga ikaw nagapalakat sa mga ward, sa pila ka ward. So sa isa ka ward may ara sa ginatawag nga sister. So mas mataas pa ini siya sa sister bumbuan. Grabe no. Grabing responsibility. That is why man kay ti dako taas na matron, taas na iya posisyon, she has given now the opportunity nga siya gid ma-administer kay siya may posisyon. Butang balon may skill siya amo na sir, that's why nga napilian siya. Yes, kag hindi malana siya bumbuano nga amo na sa may pinakadako nga posisyon diri madamo pa bisan sa pila ka mga hospital diri nga Talangko sa sulod mismo sa nga London madamo diri sa ginatawag diri nga malapit sa amon nga may dako nga hospital diri sa Frimley daw magsulod ka daw puro Pilipino ang mga nurses gisa makibot ang mga puti nga kundi sa part sang kalibutan kay ang isa ka ward kun kisa puro gid mga Filipino nurses. So amo ina kadamo then during sa pandemic ka bumbuan ang kalabanan nga mga Filipino nurses, that's why damo sang casualty nga ginabanta kadamo sa napatay no kay siling na sa last year lang mga almost 50 bangod kay daw ang mga Filipino daw wala ka hesitate bala nga magsubol sa peligro katulad sa nga amon dere nga ako gani ga part pa ko kun wala ako bra ga drive ako sa mga vulnerable nga wala hindi kakadto sa mga hubs ni sa mga vaccination center nga mga delicate kag fragile sila kayo ginasulod na mo na bumbuan kaga pangbakunahan kay hindi sila able nga magakadto sa sina nga mga vaccination center. So proud gid ang mga Pilipino diri bumbuan kay sa kabilugan ang mga Filipino diri sa siling ko na mga almost 4,000 ka mga nurses kaga ang sa subong ang aton diri nga head may ara diri sa asosasyon nga ginapangunahan ni Arnel Llanada ini taga nag-graduate ini sa CPO isa ka Ilonggo mahimo man inyo ni siya nga mapunta kag sining vice president nga balo man maghambal sa nga aton nga hiligay non abi nga madali si Arlen Bautista bumbuan kung makontak ninyo. Oo. Pero sir, ang istoryahan ta ang George Cross Award kay amo ini siya ang pinakamataas nga civilian award for gallantry nga ginahatag sang British government. So, sinuna sir mga sa ma-recall mo lang ang mga nakabaton, may ma-recall ka nga mga sa mga Filipinos nga aside from may persons aside sa iya may ma-recall ka nga nakabato na sining British sining George Cross Award nga ini sir?
So far, bumbuan sa ako ng pagtinadere for more than 21 years. Yes. Since 2001. Wow, sobra na doon kadekada. Bago pala ako nga nakabati sini nga hatag sa isa ka Pinay o sa isa ka Filipino nga award kay tama ini kadako nga award kalabanan nga ginahatag may ara sa MBA nga tawag nga Member of British Empire o OBE, Office of British Empire. Amo inang matawag kadayon nga Madam o kon Sir, amo nang gina-address ay mo once nga matagaan ka sa sina nga award, makakiri ka na sang title nga Sir o kon Madam o kon Ma'am amo na o kon iban pa nga highest nga standard sa pagtawag sa pag-address ay mo bumbuan. Yeah. So amo na no, the first time mo ni Sir nga nabatian nga may Filipino ang nakabaton sining highest award nga ginhatag sa British government ining the George Cross. Yes, bumbuan kaya kadako ini mo nga magluwas ini sa pila imagine la 1.5 million ka mga NHS workers. Siya lang ang una nga gintagaan sa privilege o responsibility nga administer nga vaccinate sa una nga paggamit sa Pfizer. Para man sa kadungan niya dira bubuan sa mga pictures ka mga images nga ara sa Queen sa nga nagligad nga Matis nga gintagaan sa award nga mga first man nga mga nurses nga kag mga doktor nga nag-administer man sa pila kay apat kami ka countries dire mo ang isa dira nga si Joanna isa man ina nga I think Hug yang apelido. Isa man ina siya nga first nga nag-administer nga magbakuna dito sa Ireland o Scotland. Basta isa man ina siya pero ang as a whole gid sa kabilugan nga UK nga una gid nga pangbakuna amo gid ini si May Parsons sa Pilipinas bumbuan. Yes. Pero sir, before ko ikaw buyan, ano ni gani, ining kamusta na tong ginbakunahan ni Miss Person, sir? Sa subong daw, close ini sila nga friend daw, kaya permiya ini nga ginomonitor. Then, sa second dose, siya man mismo gihapon ang nagabakuna sa sila nga person nga si Margaret Keenan. So, naging closer ang ila sila nga relationship as a friend or daw family friend na niya bumbuan. Kay very meaningful ato no kay nag-ano man sang friendship sa ila because ti daw sa ano bala tanan nga bugo si kalbutan nga tanaw sa inyo wala ka pakbalo kung safe ni siya and napamatud-an tagid siya nga indeed ang vaccine di ba sa mga tanan nga mga doubts ti nagkalapanas gid ya subong ang tanan nga mga doubts sa sining bakuna sa Ramil. Yes, bumbuan kay may mga madamo sa ginatawag kung sa amon dili scaremongering bala daw pamahog. Tawag nga scaremongering nga after 2 years dira na makita ang side effect na sa mga bikaw may mga madamo sa nagkapatay bangod sa blood clot. So far sa by ratio may ara giman gagagwa so kay milyon mo daw bilyon na gay subong ang nabakunaan sa bilog nga kalibutan. So hindi mo malikawan na may mga side effect bumbuan. Yes. Sir Ramil Isugon, ang ato niya Bombo International Correspondent, direkta sa United Kingdom. Sir, thank you so much for your time kag saliwat maayong gabi sa imo dira sa England, United Kingdom. Yes, inaaton nga madulong nga report bumbuan kag standby lang sa atong mga tagpalamati kay anytime sa mga first naton nga mga news labi na gid sa ongoing subon nga selection sa Prime Minister sa United Kingdom nga kung sa diin na ara na sa process kag sa subong anom na ang napilian na move forward. So ina aton nga ikadulong sa maabot nga inadlaw kung sino na amon nga ang amon nga mapilian nga Prime Minister kag mga na presidente o kon head sa Conservative Party. So direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom, ini si Bombo Correspondent Ramil Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio,
Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent direkta iya mga kabinan sa United Kingdom sa Ramil Isugon sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So congratulations na sa sining Pinay nurse nga grabe hindi niya lahog-lahog ang George Cross Award. Isa ni siya ka highest award nga ginahatag sang British government para sa non-operational gallantry or gallantry na sa aton nga mga kauturan no in the British Honours System. Ang ining George Cross Award na establish ang introduction sini na establish ni siya September of 1940. So sa recollection gani ni Sir Ramil for pila siya ka years. Imagine for 21 years no sa aton nga mga kauturan wala siya nakabati sa news nga may Pinay or something sino pagid na kabaton sa ning George Cross Award syempre deserve gini imagine bala sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo makaingagaw kita okay sa mga kabombo naton imagine mo nga ikaw Filipinan ikaw ma-administer ka sang bakuna nga tanan bugos nga kalibutan ma-recall ko gidya during that time sang gin-report ni Sir Ramil sa aton nga may Pinay nurse nga ma-administer sang pinakauna nga vaccine tapos isa ka Pinay no kay elderly ang una nila nga bakunahan so wow naton grabe no dire nato nakitaan nga ang Filipino din man nga bahin sang kalibutan ga exile gidya. So imagine bala, so all eyes ang tanan kiti syempre damong ginanervyos sa bakuna hinano na hindi ko magpa-vaccine kay mazumbi ko mamo ni mapatay ko tanan na lang. No? Syempre watch and see mangin kita tanan may mga reservations. Hindi syempre basulod na lawas mo kaya kabalo. Ti may mga reservations kita. But subong ko din best of friends pa sila. Na sila nga duha because that was a very meaningful gidya na nga moment sa tuya nga tiyempo nga few people believed sang nga epektibong vaccine especially ang mga sa medical practice tiga pati ni sila pero kita nga mga tao di ako taman di damo reservations because hindi man nila og ibakuna na slawas mo pero look at us now because of the vaccines. White naman ang ganigin sa pack ng COVID. No? Bambal na mag-announce naman ng national government, COVID, bakunado na kami amon iya. But that's true. No? Hindi man nga kumpiyansa kita. Pero dila na nato nakitaan kung ano ka-epektibong bakuna. No? Ang tanan nyo na mga reservations, di wala man to. Amo na bala. So, congratulations, gid nga. We are very proud sining Filipina nurse nga ini, May Parsons. Balikan nato ng patrol. Balik kita sa local nato yung mga balita. Kay sus, may mga shooting incidents na naman nga nagluluntad riya sa aton. Kagabi sa may syudad sang Victorias. And then dito, nalutangan, patay. Dito gali sa Banwa sang Isabela. Amuman, attend lang siya dibu. Kag pinapaka-report nga madulong na sa aton ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan. So, anay manapla auxiliary police sa Bomboan, agintiro luthang sa may area sa Barangay 5, Victoria City, Bomboan. Ang biktima diri, amo ang kilala kay Roldan Brito, nga taga Hacienda Unson, Barangay Purisima, manapla Bomboan. So, sa initial investigation sa kapulisan sa Victoria City Police Station, samtang biktima nagatindog sa tupad sang iya sininga motor nga do may ginahulat Bomboan sa hinali na lang naging palapitan ini siya sang suspetsado kag ginpiro Bomboan so motor riding suspect diri ang initial information sa aton sininga mga kapulisan Bomboan so mayara sang pilas sa agtang lapo sa Tangkugo ang angkon nga pilas sang biktima Bomboan. So, ini siya, mayara sang record sa nga nadakpan ini siya sa April 2021, dakop ini siya sa pagserbe, matapos kong serbihan
sang search warrant sa kaso nga pagbayular sang RA 10591 Bamboan kag mayara sang mga na-recover man nga pusil sang patigayon ang search warrant Bamboan kag ini siya address man sa o kung nadakpan man ini siya before sa pagbayular sang RA 9165 o kung ng pag-engage sa illegal nga droga Bamboan. So ang na-recover sa area o kung sa crime scene meron sang empty shell isa ka empty shell kag isa ka slug sang unknown caliber Bamboan. So padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Victoria City Police Station regarding ni sa nagaluntad nga shooting incident sa area sa Barangay 5 Bamboan. Bombo Carla kay dugay na I mean sa aga pa lang ginambal ara naman siya sa area butang balon do may ka-transaction siya o may ginahulat siya Bombo Carla. Amo gani Bamboan no nga tulutindog ini siya sa kilid sa iya siniya nga motorsiklo nga do may ginahulat isang hinali na lang aging palapitan ini siya pag gintiro luthang Bamboan ti malapit-lapit gid no kay ti sa ulo gid ang iya siniya nga igo Bamboan. Naka-riding in tandem na naman yung mga suspetsado ni Bombo Carla? Amo gid gani Bamboan no. So balonin naton sa kapulisan sa Victoria City Police Station kung ano ni ang rason kung agi na tiruluthang ini nga biktima Bamboan. Oo, gintiro patay ining biktima. Pero sa banwasang Isabela may ara pagid nga natiruhan man Bombo Carla? Yes, Bamboan ini nagluntad sa may Aguntilang 3 Barangay Riverside Isabela Negros Occidental kag ang biktima diri amo ang gikilala kay Milky Talanas kag residente sang nasambit nga lugar Bamboan. So, sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan ang ini nga biktima Bamboan nag-attend sang debut sa iya sini nga tupad balay mga 300 meters ang distansya gikan sa iya sini nga balay Bamboan. Sa hinali na lang nagintiro ini siya sa nga wala makilalaan nga suspetsado Bamboan na gamit ang wala mahibaluan man nga firearm. So ang biktima nakaangkon sa multiple gunshot wounds sa iya sini nga lawat o kung sa iya sini nga gughan kag amo ato ang gintunaan sa iya sini nga kamatayon Bamboan. So ang suspetsado ati ini nagpalagyo man sa wala nahibaluan nga lugar Bamboan. Akong direksyon. Sinong pangalan niya liwat? Milky Talanas Bamboan. Talanas. Pila edad niya Bombo Carla? So Bamboan na 26 anyos. 26 pa lang siya. Yes. Diin gid gani specifically sa Isabela? Sa may Barangay Riverside Isabela Negros Occidental Bamboan. Di makon mo na. Ti, way man to ka namo, way makbaluan kasi no tong kontra nga nagtiro sa iya. Naka-riding in tandem sa Bombo Carla? Amo na, itong siningay baluan na Bamboan, no? Kaya ti ari ini siya sa sa birthday Bamboan. Basta kung naglakat o kung nagasakay man ini nga suspetsado Bamboan. Pero amo na itong siningay baluan sa Isabela Municipal Police Station, Bamboan. Do ka simple na lang gid mang tiro sang tawo no kag nablang mamatay ka sang tawo. Namugid gani Bamboan no tisay man diri sa nagaluntad man diri sa area sa syudad sa Bacolod bala Bamboan. Bamayo lang gani Bombo Carla duway na nasundan pahilayo lang. Amogid gani kabay pa Bamboan no. Nga tama na to atong nagigad bulan nga asud-asud gid ang mga shooting incidents nga nagaluntad diri sa syudad sa Bacolod Bamboan. Pero ano pa Bombo Carla ha? Pero at ang nokpo do taas pang ila achievement no ang ilang sa ilang achievement sa report Bombo Carla. Yes, Bamboan. So, ayara sa gihapon o kung nagapanguna sa gihapon ang Negros Occidental Police Provincial Office Bamboan sa unit PRO6 unit performance evaluation rating for sa bulan sang Hunyo Bamboan no. So nakaangkon ini sila sang 91.98% Bamboan. Susunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo Bamboan. So ini naangkon ini nila bangod nga ang mga operations man sa Negros Occidental wala man nagauntat Bamboan no. For example na lang sa pagpanakop sa mga wanted persons, pagpanakop sa mga naga-engage sa illegal nga droga, illegal gambling Bamboan. So isa ini sa mga rason kung aari ini sila o kunyara ini sila sa gihapon o kung nagapanguna ini sila sa gihapon sa
performance evaluation rating bomboan no kay ti makita man naton nga madamo gid ini sila sa mga nagkaladakpan during sa mga pag-survey sa mga warrant of arrest pagpatigayon sa mga drug by bust operations bomboan. Sa bomboan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Judices Catalogo. We're proud to inform it is also the president and proud of the rest of the men and women of Negros Occidental's Provincial Office, led by our Provincial Director, Police Colonel B. Pamitan, who is still number 1 for 6 consecutive months since nga si Sir Pamitan, our Provincial Director, assumed its position as our Provincial Director of Negros Occidental Police Provincial Office, continuing the legacy of the former Provincial Director as to our performance. We are still the number 1 best performing police provincial office around the Region 6. This particular UPER or Unit Performance Unit, it is divided into different parameters. First is the ICER, the Individual Performance Evaluation Rating of our Provincial Director as to its supervision as the Provincial Director of NOCO. It also it is divided in administrative, operation, investigation, police community relation, and this particular intelligence section, and also these five categories of the parameters of the breeding intelligence section of NOCO and the operation are the top performing section of the regional as to their category, and the rest of the unit. As to the consideration of the parameters, we've been number 1. From that parameter, then the regional office considered as to our performance. Eventually, as I can observe, we are top performing in the arrest of illegal drugs, anti-gambling operations, and on that matter, proud to see that these particular sections always brought us into the top performing PPOs. Bomboan, so mo to no ang pahayagi kan kay Police Lieutenant Judices sa Catalogo regarding ni sa pagpanguna sa lopo sa upper bomboan. Okay, sige. No? Anyway, before ka mag-extra Bombo Carla, subong wala managaulan sa subong no? Dira sa area na diri sa atong Playbot. Yes, sa bomboan no? So far mayo gid kagawala kita may nabatyagan niya sa pag-ulan-ulan bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bomboan na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor. No? Sa una sa duga nga balita, gidron sa aton subong yang aga tiyamakon mo na. Sa nigidya madula-dula ning mga ginahimo ni Blangati, gulpi lang mayara naman sa mga biktima sang riding in tandem, teroho naman, patay naman. So this time, diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental, ano ni nga pagtawag? Duhagid, no? Sa may Manapla, no? Gintiro siya, patay, naka-riding in tandem. Dito naman sa Isabela, ma-attend lang di buwang tao. Although again, ginahambal naton, Dria, may mga ginatumod gidaya meaning kung agin patay niya na, kahit may amo na bla, atraso or something, or white, may rason sila bla, ining mga nagapaniro, hindi malang yang nga do patupa lang. Pero, amo lang gid na yung masubo bala, nga amo na lang gid na kahapos ng kabuhi sang tawo, no? Nablang patso na lang gid ja, teroho na lang gid ja, no? Kabudlay gid ja sa aton. Ti amo na ganing hambal ko ba umayo lang gani pahilayo lang. No, why na to nasundan tong sa kadamo-damo nga mga shooting incidents nga nagduntad riya sa aton syudad sa Bacolod. Ang bilog nga bulan sang Hunyo may paaman pa pagka first week of July. Pero kabay pa nga didto lang na iaasta. Tungod nga importante, no? Pinakalyabis ni tanan. Although okay man na sa mga kapulisan naton mag-announce na sang mga ilang nga mga achievement na amo na, no? Ilang nga mga award. Pero pinaka-importante sa tanan pa siya gani diyan sa mga pumuluyo. At least hindi na nasagi ni ka ang mga krimen ni nga nagluluntad, no? Pahagan-hagan man kay kakapoy naman. Amo na yung sitwasyon na nga daan naton nga do ka pigado na nga daan sa aton nga sitwasyon tapos sige pa ning mga amo ning mga sahi ya sa mga pinatsanay nga ini.
no? Yari na ang aton iya mga kabinan ng mga sister stations, Bombo Harold, na Bombo Radyo Western Visayas para sa aton iyang pagpatigayon sa region-wide tie-up subong iyang aga. Of course, ang aton iyang flagship station ng Bombo Radyo Iloilo. Subong man ato mga sister stations ang Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Kalibo. Hibaloon man naton no sa subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no. So hibaloon naton no sa aton iyang mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo. So hibaloon nato no ang pilaman iya ka mga nagapanguna nga mga balita nagikan sa aton iya nga mga sister stations Bombo Radyo Western Visayas. By the way, sa mga 4-piece beneficiaries ari ha, may paandam na sa inyo. Hindi na kamo magprenda sa inyo na nga mga ATM. Dapat ang ATM nyo na ara gid sa posisyon nyo ha. Although sa kapigado sang sitwasyon naton subong, pero amo ni gani ginabuligan kita sang gobyerno nga buligan gid kita ya nga debla may ara allowance na every month and kada quarter nyo na or ginakuha or mga releasing sila. So, dapat buligan taman ka o galingo. Tayari na nga itong mga sister stations. Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning! Okay. Sige, naka-mute siguro. Aha, Bombo. Ara na. Balik-balikan ta si Okay. Bomboan. Welcome and good morning, Bomboan. Saliwat, welcome kag mayong aga sa imo, Bombo Lindsay. Okay, akong sulod.